Menta, ginaatipan ni Leo Crispin. Ini sa parokya sang Reyna sang Santo Rosario. Siya sa pagpangamuyo sing makataglo. Sa pagmeet lang sang amo Jesus de la Sagrado Oracion. Maluoy ako kay Jesus. Pagkatapos pangamuyo ni Jesus, naglakad siya dayon kaupod sang iya mga sumulunod, kag nagtabok sila sa Kidron nga iligan sang tubig. Diluan ni Jesus niya ang bugos nga hubon sang mga soldado. Ginubahan nila siya sang kaginbabayuan sang kunop nga pula. Naghimo sila sang korona nga tunokon. Kuha nila sa Jesus. Sa Jesus nagpasan sang krus. Nagwa padulong sa duog nga ginatawag duog sa pakusog dapat sa magtinguha nga manging kaangay sa Dios. Tro de Hijo con su madre. Ang pakitaay na Serene, ang amay nanday Alejandro Cagrufo, nga nagaagi halin sa kaunghan. Suno sa mga mangin-alamon sa santos nga kasulatan. Sa iya inagihan, wala siya nagpakasala, wala aga Jerusalem. Nagsunod man sa iya ang sang pagabot ni Jesus sa bukid sang Kalbaryo, ginubahan ang krus tanda sang mga kasakit ni Jesus. Apang ginhimo ini ni Jesus para sa aton kapatawaran kag kaluwasan. Kristo para sa aton. Luwas sang kasakit. La Pieta ang pagtaltal. Si Marta utod nanday Maria kag ni Lazaro. Apang si Maria iya nagapungko Santa Maria Magdalena. Kag dito ya gintatap ang mahal nga iloy. Entierro ang napatay nga Kristo nga ibuhanon nga kabuhi aton. Hangpon naton nga sa suno sa kabubuton sa Dios nga Amay ang kamatayon ni maluoy ka sa amon. Virgen Dolorosa, ang masinulukon nga iloy sang Dios. Ini nga imahe sang aton mahal nga iloy, nagpapahanundon sa aton sang mapag-on nga paghiliusan nanday Jesus.